Sabtan naman ninyo ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga Counting Watermelon Seeds. Isipon ang mga liso sang sandiya kag isulat ang husto nga numero sa kahon sa idalom. Isa, duha, tatlo, apat, lima. Lima ka liso. Isa, duha, tatlo, apat, lima. Lima man ka liso. Isipon naman tingob ang mga liso, kag isulat ang husto nga numero sa dako nga kahon. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, 10. 10 ka liso sang sandiya. Insakto, mga bata. Lima ka liso, dugangan sang lima ka liso, pila tanan ka liso? Insakto, 10 ka liso sang sandiya. Sunod, isipon ang mga liso sang sandiya kag isulat ang husto nga numero sa kahon sa idalom. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito. Pito ka liso. Isa, duha, tatlo. Tatlo ka liso. Isipon naman tingob ang mga liso kag isulat ang husto nga numero sa dako nga kahon. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, 10. 10 ka liso sang sandiya. Insakto liwat. Ang pito ka liso, dugangan sang tatlo ka liso, may pila tanan ka liso? Insakto, may 10 ka liso sang sandiya. Sa liwat, pito dugangan sang tatlo, may 10 ka liso sang sandiya. Isipa naman ang mga liso sang sandiya kag isulat ang husto nga numero sa kahon sa idalom. Isa, duha, tatlo, apat. Apat ka liso. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom. Anom ka liso. Isipon naman tingob ang mga liso kag isulat ang husto nga numero sa dako nga kahon. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, 10. 10 ka liso sang sandiya. Insakto liwat. Apat ka liso dugangan sang anom ka liso, may pila ka liso tanan? 10 ka liso sang sandiya. Sa liwat, apat dugangan sang anom equals 10.